Para sa dugang ang mga balita sa Bacolod City, kag iban pa nga lugar sa Isla Sang Negros kag Panay, mga inkaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Bao, isa pa kaido sa banwag ihabol sa Murcia sa Negros Occidental, Pilason, sang gintiro sang Indian target. Asunod-sunod nga insidente sang animal cruelty ginatutukan na sang Murcia LGU. Nakatutok Ailey Pedraso. Duha ka adlaw matapos gintiro sang Indian target sa barangay Blumentritt, Murcia sa Pebrero 24, ang ido nga si TikTok nga sa karon istabli na ang kondisyon. Isa naman ka ido sa barangay Kaliban sa Amuman nga Banwa ang gintiro sang Indian target sang wala pa makilalaan nga sospek. Nagaungot pa sa nawala nga tiil sini ang Indian target sang nahibaluan sang tag-iya ang natabo. Tuman kasakit ang nabatsyagan sang tag-iya nga si Tatay Rogasiano. Ang bata ko mo nakakita. Linyadot na nung nagabiliwig sa tiil sang ido. Indian target yun Kainan sang aga, nagpadulong sa lugar ang animal welfare advocates nga nagbulig man kay TikTok. Kag mabuligan nga mabulong si Bulldog nga nagapangluya. Though it's something hindi man mag-cause gid sang harm sa iya. Kung nag-start naman ta sa iyang treatment man, though alarming gid man siya. Maayo na lang suno sa veterinarian nga hindi malala ang pilas ni Bulldog kung ikumpara sa natabo kay TikTok. Sa karon padayon nga nagapaayo ang duha ka ido. Ginakondenar naman sa Murcia LGU ang duha ka insidente sa animal cruelty. Ang mayor right away naghimo gid sa iya statement nga gina-condemn niya gid ang naghimo sa to. Kuan man siyang mahatag man siya reward kung sino ang maka-identify sang culprit. Kabay pa nga hindi na ini masulit. Wala nagatubang sa kamera ang hepe sa Murcia Police. Tugtog karon, wala pa natumod sa kapulisan ang naghimo sa pagpantiro sang India target sa duha ka ido. Ginaimbestigaran na sang NOCPO ang ini nga mga insidente kag nagpasalig nga magabulig agud matumod ang may kahimuan sini. May harapan kita nga mga kadang investigation just in case sa pating mag-file sila sa complaint, preparado na kita. Ang concentration sa ating investigation is to identify the suspicious ng insidente. Upod Geruel Bangoy, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.